mag-health break, kamot kinahugasan gid maayo. Agud limpyo, wala mikrobyo, para malipay ang lawas kag kabuhi maayo. Hugasan ang kamot, ang diskat pagkatapos, para malikawan ang sakit na delikado. Sipiloan ang ipon pagkatapos kaon, para ang isip pirmigid mahamot kag matahon. Para ang isip pirmigid mahamot kag matahom. Pagkatapos ang kaon, busog na ang tanan. Mga bata sa ngaluyan, may disiplina gid man. Sa lababo kinahugasan sang kamot, dayon sipilyo para nang ipon hindi magkabot. Limpyo nga kamot, malipayon nga kabuhi,